Sa number 5, ang pagpaisol sa barangay kag SK elections magadepende na sa mayorya sa mga kongresista. Inisulong sa kay 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga nag-ako man nga magamay na lamang o kung magamay na lang gid ang tiyempo nga nabilin ilabi na nga sa November 2 na nakaschedule ang piniliay. Suno kay Benitez nga isa sa yadtong nag-file sang hagna para sa postponement sa BSKE sarang may baluan na desisyon sa mayorya angon sa pagpaisol sa piniliay sa masunod nga semana. Dugang pa ni Benitez, anuman ang malabutan sang desisyon, handa na sila. Sa bahin sang COMELEC, padayon ang ilang pagpanghanda sa BSKE bangod madayon ini magluwas na lamang kung may layi nga magwa nga nagapaisol naman sini. I believe may harap kitang updates kung ano ang gusto sa majority sa Congress and sa Senate in the following week. But para sa akon, sa tulad lang, doon man o hindi, ready man kita kung ano ang matulog kag ano ang inesisyonan sa ating Kongreso kag sa ating administration. May enough time pa for that? It's tight. Tight gid na siya. But kung ano man ang desisyon ng majority, I believe na may araman paagi kung maging priority bill na siya. Are you seeing a big chance in the postponement? We'll see in the next weeks.